program sa Action Radio ara man post ang mga natipon nga mga balita, mga dalagko nga mga balita, news flash, breaking news sang amon sa News Center inyo dira makitaan kag mabasahan. Paki-like kag paki-share para man mahibaluan sang iba naton nga mga circle of friends, sa itong mga pamilya nga to sa mga malayo nga lugar, buligan naton sila nga hindi sila magbatsyag sang kapungaw, sang kahidlaw sa aton dere. Ay, hindi bala? Okay, diri sa Negros Occidental, Bugos nga Western Visayas, makaiping na iton nga mga kaislahanan, kagaprobinsyahanan, dira, kamusta lang, na? Okay lang na siya, Tita Wilma, kag pwede man gali kita maka-updenay sa YouTube, no? Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod. Kay pwede gid kita maka-updenay tup-tup teknala stress. Again, kung gusto nyo magbisita sa website sa Action Radio Bacolod, log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa inyo lilisuan sa mga radyo. Mga seniors nga nagahilay-hilay sa sininga hapon, nagapahunay-hunay, nagapiyong-piyong ang mata, pero nagaupod kay Tita Will magaron nga hapon. Ara kita sa inyo mga lilisuan sa inyo mga radyo, 684 kilohertz. Hi, biyernes na naman again. Biyernes na naman. Webes pa lang bala, Tita Wilma, nugaya ka na karon ha. Kag syempre, karon nga adlaw na ko ang selebrasyon, kaya mo na ini. Indayan, si Indayan, defensor. Na? Kabalogid ka mo nga, kung wala si Tita Wilma, si Indayan ang nagabulo sa aton sa paglingaw sa inyo sa kahanginan. So, subong man nga adlaw ang pagtambi palad ni Indayan kay Tuto Christopher Noble, no? Kay Ann Defensor, kag kay Christopher Noble. Sa inyo, una sa tanan, best wishes and congratulations. Sige lang, good luck sa pagpangabuhi. Pero kinanglan, preparado. Mong ginambal ko, aksyonan mo. Kinanglan, preparado ka. Preparado sa ano? Sa pag-atubang sa imo mga bago na naman ng mga responsibilidad. Mga panibago nga mga paghangkat kay new phase of your life na naman iya ang marriage. Marriage life mo. Lainan ni iya sa imo na andan. Laina ini sang dalaga ikaw sang samayban na ikaw. Malain naman akong may kabata naman ikaw. Magkakadlaw si Ansa akon daw. But anyway, okay lang na siya. Bantayan karon man yung sulat nga pagabasahong ni Tita Wilma para sa inyo. And of course, sa inyo man mga reaction suggestions, ara lang sa gihapon na itong text hotline, ha? Ayton man na text sa zodiac sign para sa itong horoscope. Okay lang ina. Ha? Okay lang gihapon. Hindi bala John Alvarez humayaw ba daw si akon kuno tingog. Abag okay lang kabati. Dari man edi siya updanay kami na sa una diri sa This Is My Life, no? Okay, John Alvarez humayaw. Okay, thank you, Ken. Mabasa si Tita Wilma sa atong sulat dugay-dugay. Kagang atong man tag sa ka-horoscope. Pero abi ninyo bala, antes man ako magkomento. Antes ako magpadayon. May nasipletan ako mo kahapon ini nga balita. Nga according to Okta, kabalugid kita ko na nung Okta, di ba lang ang Okta Research. May ara nagpagwa sila nga new Omicron subvariants might trigger up to 10,000 COVID-19 cases daily. Wala ko sila nga nagapamahog, nagapahadlok sa inyo, kundi nagapahanumdum lang nga kinahanglan kita maghalong. Kay basi bala, na? Ining bag-o nga subvariants sang Omicron nga ini or Omicron, ha? Kay Okta Research nagpabutyag iya man nga ang panibago nga COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas posible magalabot sa tubtob 10,000 kada adlaw sa tion nga makasulod sa pungsod ining bag-o nga Omicron subvariants. Amo nang hambal ni Okta Research Fellow Guido David siling niya, we might be seeing 5,000 to 10,000 cases per day, but nowhere near the 40,000 we saw back in January. Kinanglan, pahanumdum na kinanglan tagin man ang maghalong. Pero, suno sa iya, ang pagsulod sining bago nga Omicron subvariants nga ini. Hindi iya projected.
hindi projected para matrigger ang dako nga paandam sang outbreak. Kay base man sa data nga ila sininakitan, ang presentation is not that much different from Omicron and the characteristics are not that much different. Nga ang buot silingon, kalabanan sa mga kaso will most likely be mild. Hindi that tama gid ka makahaladlok, makatalagam, di ba? Pero kinahanglan kita sa gihapon ang maghalong. Ako isugpon ko ginaperming paghalong. Kagadugang niya pagani siling niya, guluyag lang gid namon pahanumdumon ang aton mga kababayan. That even nga bisan this will be like nga bisan ini mangin mild lang, mangin mild lang ini sa mga vaccinated nga mga tao, iniya hindi mangin mild, ilabi na sa mga wala mabakunahan nga tao o kun sa mga may comorbidities. So, extra careful mga dear. Sa may mga comorbidities pariyo kay Tita Wilma, yes, ako ang concern ko is gid kay isa man ako. Although ako fully vaccinated, hala nalipat ka, wala ka pa gani, gali ka pa booster, kinahanglan, tigina, ginaangan-angan, ta pa basta mayong kondisyon ko, mapabooster gid ko yan, na. So, kinahanglan lang gid mga anak, na, ang paghalong naton. Hindi gid kita magsaling. Kaya amuning ginasiling naton after election, might or might not, na, kinahanglan gid, na, hindi na let's just do hope and pray, nga hindi lang, gulpi iya timbuok ang kaso sa COVID-19, especially ining ginatanaw sa karon sang Octa Research nga sa variant sang Omicron, no? Ay ho, mga anak, kay budlay gid magmasakit. Well, anyway, dugay-dugay mabasa si Tita Wilma sulat. Gusto lang na gamay lang informasyon ang hatag ko sa inyo, pero ang inyong face mask hindi gid pag kalimtan permi ang pag-observe sa social distancing kag balon gid as always sang gani Tita Wilma sang alcohol kag kinahanglan pabaskugon gid naton ang aton nga immune system. Kinahanglan gid na ang immune system ta kinahanglan mabaskog, kinahanglan resustensyado kay kita adlaw-adlaw kay nga ako mabaskog ta wala na sila mahimo sa aton, kinahanglan gid kag isa na dira ang makahatag kag makabulig man sa aton ini mga produkto sang Dr. Alfred's, especially ang Dr. Alfred's sa mangosteen charcoal. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control
sa technical, mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw, daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. At tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita. Magabasa si Tita Wilma sang aton sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton pagabasahon nga sulat sa sini nga hapon. Ininaghalin kay Inday Dolor. No? Kay Inday Dolor. Kapatawag lang siya sa ngalan nga Inday Dolor. Kag ang mensay ni Inday Dolor sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Kumusta lang sa imo, tita, kag sa tanan nga staff sang inyo istasyon. Isa man ako kamaukod ng tagpalamati sa inyo mga programa kag mga drama sa radyo. Tita Wilma, ako may problema man pareho sa mga nagpadala sang ila sulat sa This Is My Life. Napensaran ko man ini nga ipadala sa imo messenger kag sa pamatyagan ko, pwede mo ako mahagtagan sang husto nga advice nga makapamag-an sang akon balatyagon na tungod sa akon gina-experience nga problema subong. Tawgaling ako kay Dolor, taga Negros Occidental. Tita, madugay ko na ini nga ginatago-tago sa akon dughan. Pero subong daw hindi ko na masarangan pangataguon. Nag-umpisa ang akon problema sang makilala ko ang isa ka lalaki. Tawag lang siya kay Charlie. Si Charlie, Tita Wilma, may asawa. Pero hindi ko malikawan. Bisan ginahimo ko man ang tanan nga mahimo ko para malikawan siya. Daw pareho bala nga daw hungod gid nga ginhatag siya sang destiny. Sang destiny ko. Ano? Daw pareho bala nga siya ang destiny ko. Gani, bisan ano nga likaw ko,
nagluyagay gihapon kami. Pamatyagan ko Tita Wilma, love niya ako, kag handa gid siya kuno, nga bayaan ang iya pamilya. Hindi lang ako madula sa kabuhi niya. Kamatayo no kung prisuhan lang suno sa iya ang makapugong sa iya para mapalayuan ako kag hindi paghigugmaon. Ginaako ko, tita, palangga ko ginman siya, pero hindi ko gusto nga makawasak ako sa isa ka pamilya. Pero hambal niya wala man kuno ako sang maguba nga pamilya, tungod wala man niyag o kon tungod hindi man niya pagpabayan ang iya pamilya sang lubos. Kundi sustentuhan gihapon niya ang iya tunay nga asawa kag duha ka bata. Ang kabuhi ko naman suno sa iya, kaayuhon man niya bilang katuwang ko. Kay balaan mo, Tita Wilma, produkto man ako sang broken family. Gani naluoy gid siya sa akon sang dako. Do para ko bala nga ang kaluoy nga nagresulta sang matudtuod nga guma. Plano ko nga tapuson na lang ang akon pagpakigrelasyon sa iya. Tungod, hindi ko matulon nga maguba ang isa ka pamilya, ilabi na gid ang pamilya ni Charlie tungod lang sa akon. Masarangan ko nga antuson ang akon na batsyagan. Kontrolon ang akon balatyagon. Pero ang balatyagon sa isig kapareho ko nga babayi, hindi ko masarangan nga sakiton. Hindi ginman galing ang konsensya ko, Tita Wilma, nagahari gid sa akon pensar kag balatyagon. Inaagid ang dako ko nga problema. Ano man ang himuon ko siniman, pamatian ko lang, Tita Wilma. Salamat gid sa pagbasa, ari lang ako. Dulor. Ay hoo, ha? Ay hoo, maamugin na si Tita Wilma. Kaklaro sang sitwasyon, kag kaklaro gid sang aton sitwasyon. Kaklaro sang sitwasyon, kag kabudlay gid sang aton problema. Ha? Ay hoo, gid, ha? Sa imo, inday Dulor, una-una, salamat gid, ha? Salamat kag mayong hapon dire sa imo. Pero kung lantawon ko bilang sitwasyon mo, makita ko na may prinsipyo ka man sa imo kabuhi. Kag nagadayaw ako sa prinsipyo mo nga masarangan mo nga antuson, masarangan mo nga kontrolon ang imo balatyagon, hindi mo lang masakit ang balatyagon sang pareho mo nga babae. Talagsa ka lang nakakita, na? Tumalagsahon, ina. Kung feeling mo masarangan mo nga tapuson ang imo relasyon, bisan tuman ka sakit, kag tuman ka budlay para sa imo, himuan na, no? Ako na lang masiling sa imo, hoo, himuan na. Himua subong. Hindi na paghulata nga maglawig pa. Hindi na paghulata nga mangugat pa. Tubtub temprano pa. O kung tubtub nga wala pa nagbunga, inang relasyon ninyo nga duwa, tapusan na. Untata na. Kay abi mo ko na. Nga mangin malipayon. Mangin happy ang aton mahal nga Diyos. Sa iya makita nga imo himuon. Kay hindi mo mapadayon ang imo sala nga pagpatol sa lalaki nga may asawa kag may kabataan. Makon mo duwa ka bilog nga kabataan, kuaan mo amay. Bisan magsiling pa sa sustentuhan niya, lain gid siya, girl. Lain gid siya. Kasado siya. Kag insakto na
sakit ba tiyagon kay kung sa imo inahimuon do hindi mo man siguro mabaton. Kag magluwas dira na inday dolor, magluwas dira kung himuon mo gid man ina nga tapuson mo or palayuan mo inang lalaki, ha? Hindi ka na pagtawgon sang iban nga tao nga mistress. Mistress lang gamiton kung kalain nga mahambalon nga ineng kabit or kerida, no? Kalain mo hambalon ka nga kerida ikaw sang lalaki. Kiti may ang lalaki may pangabuhi, no? Ay kay ako yan nagapatigig ko nga bisan love mo man siya na dali ka maka-move on. Tungod ang ginhimo mo makadalayaw sa mga mata sang mahal nga Dios kag sa amon man nga mga tao. Nasarangan mo ya nga kontrolon, hindi sala ang maghigugma, ang sala maghigugma kita sa tao nga hindi na dapat patungdan sina nga gugma. Kay may salabton siya. Mortal ina nga sala. Hamakon mo maguba mo yang isa ka pamilya mo, no? Pero kung mahimo mo nga untaton ina kag magpalayo ka, for sure nagapati si Tita Wilma kay madisiplina mo yung kaugalingon mo, mabuligan mo man ang kaugalingon mo nga maka-move on ka. Padyaan kagid i-bless kagid sang langit sina, ha? Kung malikawan mo na siya kag mapalayuan mo na siya kag matapos mo nang iya relasyon sa iya, amo man lang nang dapat naton imuon. Hindi ka magkahadlok. Ha? Hindi ka makahadlok sa mga ginapanghambal niya na masiling kamatayon lang o kung prisuhan lang ang makapauntat sa iya, ang makapugong sa iya para hindi ka paghigugmaon. Hindi na tanak magpati, dahi pati ka na. Ginahambal ya lang na, kay nga hindi iya ginman na iya paghimuon. Kabaluman kita sa mga flowering words, no? Mga flowering words sa mga lalaki, no? Hindi man tinan, kay ti kabalo nagid kita, ang mga lalaki kapinpang mga may asawa, sagad na sila iya, mga luyag. Sagad na sila mag-arte para nga makumbinser nila ang babayi, ilabi na gid, kun wala pa siya matakaan sa imo or wala pa siya maayawan sa imo. Tandaan mo gid ina, na palayo ka, kabudlay mo ara ko ang pinaka the best mo nga makabulig sang dako sa imo, komunikasyon sa iya utdon na kabalo kita ara kita subong sa advanced technology, ang social media na gwa ka dira na gwa ka, i-delete ang account mo para madula tanan. Kung may cellphone ka, isli ang imo nga SIM card. Ako na mahambal sa imo. Kag magpalayo ka kung may mga paryente ka nga ato sa layo. Dito ka magpangita sang obra. Kung ang trabaho mo da, kung hindi ka paginman secure pa, pwede, isakripisyo. Kung pwede pa man lang, kung may chance ka para sa imo nga kaya mo pa mangita sang lain nga trabaho, isakripisyo ina para sa kaayuhan, hindi lang sang kaugalingon mo, kundi kaayuhan man sang pamilya ni Charlie nga ina. Para nga makapalayo ka sang lubos, para malimtan mo siya sang lubos. Kay nga, sigurado, mientras makita kaniya, kag nakahibalok siya nga ara kada, balik-balikon kagid niya gihapon. Na, tandaan mo na. Pero ang ending sa ulihi kung pasugtan mo gid man siya, sigurado ang pamilya is pamilya, balikan niya gid na iya. Para sa diin, para magupdanay sila tubtubuhi, kagwa miara nagakatabo nga mas ginpili niya ang other woman sa iya pamilya, ang ending nadula siya sa kalibutan, pero balik man siya gyapon sa iya pamilya. Kay wala diber, no? Wala diber ang other woman, ang mistress, ang kabit, or ang kirida sa lalaki nga napatay nga pamilyado. Ang may diber sa gihapon or ang may matarong ang legal nga pamilya. Tandaan mo na, inday dulor. Gani, antes ka man maghinulsol sa ulihi, himuan na ina subong. Samtang hindi pa tama kadalom ang tanan sa imo kaugalingon, sa imo mismo kabuhi.
Kabay pa nga bisan paano no? Bisan paano nakatugda si Tita Wilma, makapasanag kita sa imo pamensaron. Makabulig kita sa imo ginaangkon nga problema. Importante gid jaday, no? Importante gid nga ang sala matadlong naton. May ara oo, sa silabo sang balatyagon, tamo na bala kung balikan naton, naghigugma ikaw, hindi sala. Naghigugma ikaw sa tawo, nga hindi mo pwede maangkon. Amo nang siling bala nila nga, nagkitaay ka mo kag naghigugmaanay sa sala nga tion, sa sala nga lugar, sa sala nga tion, sa sala nga panahon, na, in short, kay nga may salabto na siya sa kabuhi. Kung kabalo ka naman sa sitwasyon, masigi ka pagin, sala na gid na iya eh. Pero kinahanglan tadlungon ta ang indi amo. Kung nabalaan naton nga sala, himuon naton nga husto. Tarungon naton. Kay ang sala, biskan anhon naton sa pagtadlong sina. Kung ara kagyapon sa mga sitwasyon, sala ginagyapon. Pero kung desisyonan naton nga tadlungon ang tanan, magpangayo ka sa mahal nga Dios sang guidance. Magpangayo ka sang gabay niya kung anong dapat mo himuon, na tuytuyan niya ikaw sa husto nga banas. Magpangamuyo ka sang hugot, inday dolor. Hindi ka gid pagpabayan sa mahal nga Dios. Tandaan mo ina. Saliwat, salamat gid. Pangamuyuan ko man ikaw. Nga masalapuan mo, bisan amo na sa sitwasyon mo, nga sa ulihi, masalapuan mo ang kalipay mo man sa imo kabuhi. Kabayimpan nga magkapamana ikaw sa matarong nga lalaki kang mabato niyang imo pagkatao, or if not, kung saan nung aspeto sa imo kabuhi ikaw mangin malipayon. Wala sang imposible. Basta ara kita sa iya. Kag nagadangop kita sa iya, kag ara kita permi nagapanawag sa iya. 24/7. Dolor, salamat kid. Kag syempre man sa iba naton dira nga mga kauturan, mga istorya ninyo da sa kabuhi nga hindi ninyo malipatan. Mga nakatag sa inyo inspirasyon, nakatag sa inyo sang leksyon, pwedeng kid. Pwedeng kid. Isulat lang ninyo kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Willrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede man, kung hindi nyo di madulong personal, kung may ara ka mo Facebook account, paagi nyo lang. Ara may Facebook page si Tita Wilma, paagi nyo sa Action Wilma Sugaton. May send message dira nyo ipadala. Or if not naman, pwede sa aton sini personal account, Wilma Antupina Sugaton. Okay? Yes, mayong hapon lang daanay sa kay Sir Ipe, Sir Ipe kay Ma'am Jocelyn Mongketar, kay Romel, Mayong hapon, madamugin nga salamat sa inyo dira sa may Villamar. Kag sa aton suki nga permi lang labas ang ila isda mga taga Villamar. Salamat gid sa inyo bo ini mag-asawa nga mga bata pa ni kagkadaw mga kamalipayon bala nga mag-asawa. Sudo ka nami lang bala Anyway, thank you gid sa inyo. Bawho. Kag mayong hapon manda kay Ma'am Adoracion Rufin sa Camelot of Meadows, kay Josephine Jusera kag sa Jusera family, kay Ma'am Nemia kag kay Nini Fatima Salanap. May damo gin nga salamat kag good afternoon man. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax, or
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon.
Tag sa ka-horoscope karon nga adlaw na karon iya nga adlaw Webes Abril 28 tuig 2022. Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department. Ang ano Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Hapon lang dira sa pamilya Argoncillo at sa pamilya Arante mayong hapon lang dira. Salamat gid sa inyo. Kay Nanay Luz de Vivar, yes sa imo man salamat nanay. Kag kay Adelina, kay Chay Diling Padilla, abaw. O mayong hapon da kay kay Lot-Lot kay Dayday. Dira naman ay Lola Pansing, kamusta ka na? Dira sa Eroreko Mandalagan, salamat man. Kag kay Nay Evelyn Aplaska, sa bugos nga pamilya, kamusta lang? Kag dira man sa La Carlota, Ma'am Ana Sinoro, yes, kay Inday Gingging Perez, no? Kay Feli Perez, kag of course, kay Carmen, kag kay Tuto James, sa inyo salamat man. Nanay Marit Alvaran, kag kay Rosie Ducay, salamat man sa inyo. Mayong hapon lang da Alma Gonzalez Posesyon, kag kay Mary Jane Hildore.
Candido, paamo ka na bala. Salamat da. Inday Nel yes, sa Barangay 9, sa idalom lang dire naton sa likod, oh. Inday Nel na realista mayong hapon, kag kay Mother Dear, Mandera, no? Sa kapihan ni Walter, salamat mayong hapon lang. Kay sa Singkang Airport, kay Rizalino Siglos, mayong hapon. Kamusta na ikaw, sir? Okay lang? Yes, oo. Napamo ka na. Dira pagit sa may Purok, Pilit, Zone 2, Barangay 6, sa Zalazar family, kay Arnel, kay Gemma, kay Jeffrey, kay Girly, kay Andrew, kay Kukoy, or kay Rukoy, na kay Rika, kay nung Junior De Leon, kay Nini, kay Olant Adizor, kay Dalia, kay Edwin Zales. Good afternoon lang dira sa inyo. Kag sa mga taga-ano dira Galio, taga Nueva Valencia sa Guimaras, mayong hapon lang da, no? Padayuno na ni Tita Wilma tapuso na ito ng mga nabilin ng mga zodiac sign para iya karon nga adlaw sa aton sa ni horoscope. Diin na kita ayon Tita Wilma. Scorpio, ay mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Ay, Scorpio, hindi ka lang magpangutang sa imo horoscope. Kaya nga, kung mangutang ka, mangutang, hindi ka magpautang na ikaw gali iya ang hindi magpautang subong nga adlaw. Kaya nga, hindi na magbalik. Hindi magbalik kay hindi ka man pagbayaran. Maugtas ka lang. Pero konti kundo emergency iya nga kinahanglanon depende man na mo binagbinagon mo man no? Kaya sa mga Scorpio nga single, makilala mo na ang imo soulmate. 53-29-13 kag 51 ang mga maswati ninyo nga mga numero. Cinnamon brown is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Oy, happy ikaw sa event nga patigayunon tungod sa imo bag-uman nga connection. Abi mo nagausoy ang maayong nga income para sa imo. Ay kabay pa, no? Maswati mo nga numero 37, 29, Justice Ace, kag 51. Carrot orange is your lucky color. Kaya tapusin natin nga zodiac sign Capricorn. Ay mga Capricorn, amo ini mga nataw, Disyembre 22, tubtub Enero, Justice 9. Ang imo maeksperiensyahan or ninyo maeksperiensyahan Capricorn, amo ina ang makadala sang oportunidad para sa kayuhan. Kinahanglan, ipakita mo gid ang imo ihibalo sa pagtrabaho kag ang imo abilidad. Maswati mo nga mga numero 33, 46, 29, kag 15. Fuchsia pink is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius amo ining mga natawo Enero 20 tubtob Pebrero 18. Pamati kamo ang inyong horoscope karon nga adlaw. Kung kamo may mga koneksyon sa kung ano man ang inyo career, magadamo ina kag makahatag sa inyo kaayuhan. May ara oportunidad nga magaabot sa inyo kag amo ina mangin rason para nga masulbar ang tanan nga mga concern nga gusto mo mahatagan iya solusyon. So tungod sina makabawi-bawi ka tungod nga pagkatibawas ikaw sa imong sitwasyon. Aquarius 33, 46, 12 kag 32 sa mga maswerte mga numero. Sun yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, ang mga Pisces Pebrero 19 tubtob Marso 20. Yes, Pisces. Ara ho. Kung pwede pa lang bala Pisces, kung ano man ang opinion sang iban, kag hindi man lang imbulbado ang pamilya mo, hindi na pagsapa ka. Never mind. Didmahan na lang inang mga palakomento nga ina. Ha? Pabayin na lang sila. Hindi ka na mag-react kung hindi man parte sa imo kabuhi. Okay? Para nga may peace ka. Maswerte mo nga mga numero 35, 46, 13, 29. Kidlat red is your lucky color. Kadto kita sa Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Oy, may magahangkat sang imo ikasarang. Aries, hindi nga hangkat sa ikasarang mo sa away, ha? Hindi, makaangkon ikaw sang interesting nga klase sang trabaho.
katol naman siya mo. Ay, tutod na. Okay. Balikan ta to sa ha? Makaangkon ikaw sa interesting klase sang trabaho nga amo maga-challenge sang imo sini ikasarang, Aries. Pero abi mo kung tutukan mo na kag ipakita mo ang imo nga abilidad, makakuha ina sang atensyon sang iban kag dayawon ikaw. 36, 29, 51 kag 17 mga maswati ninyo nga mga numero. Shocking pink is your lucky color. Ay, wala na si Tita Wilma sang panahon pa gani kita magpaalam sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Sa karon iya nga adlaw, Huwebes, Abril 28, tuig 2022. No? Again, congratulations and best wishes kay Christopher Noble kag kay Ann Defensor. Mahambalang gini Tita We. May your love grow stronger each and every passing year. Kag dumdumon yung gid ang Ephesians chapter 4 verse 32. Be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. Dumdumon yung gid ina nga duha, nga love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Ina from 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 15. Amo nang pabalon ko sa inyo pagsugod man sa pagpangabuhi nga duha. Well, anyway, Bible verse of the day na iton from Matthew chapter 6 verse 9 and 10. This then is how you should pray. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Salamat gid mga palangga neton nga mga tagpalamati. Buwas na naman, so standby sa may taong mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!